tuig pagsukat ng pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Roel Degamo, ginadumdom sa bunga adlaw. Yaring report. Isa kamisa kagparada ang ginhiwat sa Dumaguete City kainasang aga bilang pagdumdum sa pagsukat sa kamatayan ni Negros Oriental Governor Roel Degamo. Madumduman naging paarakan sang tiro ang anay gobernador sa sulod sang Ibalay sa Pamplona, Negros Oriental, samtang nagapanghatag inisang ayuda sa mga pumuluyo sa dong March 4, 2023, Domingo nga adlaw. Nakita sa CCTV ang pagsulod sang armado nga mga lalaki nga naka-uniforme kag gintiro ang iban pa nga yara sa sulod sang balay. Sunod sa spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang kaso ang yara na sa NBI. From NOPO, we already turned it over to the NBI. If may kailangan sila dun sa regarding sa investigation proper, more on assisting lang kami and also security on to the witness. Napreso na ang mga nakaladakpan nga ginaaligar mga gunmen sa krimen. Apang ang gintudlo naman sa mga ini nga mastermind sa pagpatay nga si anay Congressman Arnie Teves ang yara sa Timor-Leste kung salin ini nagapanago. Nalakip na sa red notice sa International Criminal Police Organization si Teves. Ginapasiguro naman sa kapulisan ang hugot nga seguridad para sa pamilya ni Degamo. Lakip na ang asawa sining si Pamplona Mayor Janice Degamo kag duha ka mga kabataan. So we already provided security sa kanila, and to the rest of the family of the slain governor, we are constantly working with them. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, Western Visayas.